ang tinapay sa kabuhi. Ang aton pangabuhing Kristohanon, daw katulad sa isa kapag panglugayaw. May madamo nga mga bukid, kag mga nalupyakan nga aton ginalaktan. May mga kasakit kag kalipay, may mga kabudlayan kag kasulhayan, may mga kapigaduhon kag kabuganaan. Kag sa tunga sini, yara ang aton Diyos nga nagapaligisod sa tanan. Gani pagigupod kamo sa akon, kay aton pagapamanandungan sa balaan niya pulong sang aton Ginoo, ang aton Diyos sang mga bukid kag mga narupyakan. Diri sa aton palatuntunan sa kanginan, tinapay sang kabuhi. Ang dinalan sa kasulatan sa aton sini nga adlaw makita sa mga Salmo 23. Kag akon pagabasahon ang versikulo 1 kag 4. Ang pulong sa Diyos nagpayag sa aton, Salmo 23, versikulo 1 kag 4, ang Ginoo akon manugpalab, wala sing makulang sa akon. Bisan nagalatas ako sang nalupyakan, sang landong sang kamatayon, wala ako sing kahadlukan nga malaot. Kay ikaw kaupod nakon, ang imo sungkod kag ang imo itulukod, nagalipay sila sa akon. Amo ini ang title sang kalantahon nga aton nga ginpamatian. Kag kun maisa pa kakamatuoran nga dapat gid magapabilin sa aton paunawna nga ang aton nga Dios nagapangulo siya, nagatipig, nagatuytoy sa aton bilang isa naton kadako nga manugpalab. Diri naton makita iya sa pulong sa Dios nga siya nga aton nga Diyos, Ginoo man naton, manluwas naton, dako naton nga manugbulong, dako naton nga manugpahalipay, kag subong man dako naton siya nga manugbalab. Kag kunyara siya sa imo kag sa akon kabuhi, wala na kita sing anuman nga pangitaon pa, kay tuman siya sa aton. Tiini nga kalantahon, ang kamatuoran makita gid naton ini nga ginpayag sang manalagna sang Dios nga si Isaias dra sa Isaiah chapter 48 verse 17. I am the Lord thy God which leadeth thee. Siya amo ang nagauna, nagatuytoy kag nagagiya sa aton. Kag tungod sini may ara kita kasiguruhan, anuman ang ginahimo naton, anuman ang kahimtangan naton, ang kamot sang aton nga Dios amo ang nagagiya kag nagapadayon sa pagpatin-ad sa aton. Kung aton gid bala nga usisaon si maayong aton nga pagpangabuhi, ang aton kasiguruhan hasta lang sa makaya, sa mahimo, sa matuman sang ginasaligan naton. Kung ang ginasaligan naton ang iya lang nga mahimo, amo ang paghatag sang aton nga material nga kinahanglanon, ti hindi na kita kasalig sa iya, sa mga espirituhanon niya nga butang sa aton kabuhi. Kung ang kilala naton ang iya nga masarangan, paghatag lang sa aton sa mga espirituhanon, ti hindi kita makalaom nga makatagma siya sa aton sang mga material o physical nga mga kinahanglanon naton. Apang nagapasalamat kita nga ang aton nga Dios tuman na sa aton kay nga aman makasarang siya sa paghatag sang tanan-tanan, makasarang siya sa pagsugata sang tanan-tanan nga kinahanglanon naton. Kinahanglanon naton sa physical kag material nga pagpangabuhi naton, kag subong man sa aton espirituhanon nga pagkabuhi naton. Ang pagkaon sang aton nga kalag, kag ang pagkaon sang aton nga lawas, mahimun-an sang aton nga Ginoo. Kay nga man tuman siya sa aton. Kag siya amo ang dako naton nga manugpalab. Amo ini nga sa kay David ra nagambalda siya, no? I shall not want. Wala sing makulang sa akon. Tuman ang Dios, tuman siya magimuno sa aton tagsa-tagsa ka mga kinahanglanon. Kag nga amo ini ang aton niya ginasaligan kag subong man nga ginapatinan
nga kamatuoran sa pulong sang aton nga Ginoo. Magapadayon kita sa pagpamlandong naton sa pulong sang aton ni Ginoo, kag ang aton diri nga topic nga ginatalakay subong bahin pa ini sang aton diri nga series, The God of Mountains and Valleys, ang aton Dios sang mga bukid kag mga nalupyakan. Ang tanan-tanan nga ginaagyan naton, bukid man ina o kun mga nalupyakan man ina, ang aton Dios kaupod naton. Kag siya amo ang nagapaaligisod sang aton nga pagpanglakaton. Kaysa sini nga pagtuon naton, ari kitaya sa ginatog naton the valleys of fear. May mga tinion gid nga ibutang kita sa Ginoo sa mga nalupyakan sang kahadlok. Ina tungod may tinutuyo siya. Kaglain-lain ang iya nga mga tinutuyo. Apang isa lang kabutang nga masapuan naton kag amo ini ang ginatog naton prinsipyo nga makita naton halin sa puno hasta sa punta. Nga ang aton ni Ginoo, ano man ang iya nga mga tinutuyo, isagid kabutang nga dapat naton nga paramdumon nga ginatudluan niya kita nga magsalig lang sa iya sa tion nga mag-abot ang kahadlok. Ti amo ini ang salmo naton, no? Ang sa nagligad nga mga pila na, 3 ayan ni ka series of messages naton concerning the valleys of fear. Ang isa sa mga masambit naton nga passage of the day naton amo ining Psalm 23 verse 4. Yea, though I walk through the valley of the shadow of death, I will fear no evil, for thou art with me. Thy rod and thy staff, they comfort me. Now, inibalang dinalan sa kasulatan, aton nga dumdumon nga ginalaragway diri ni David ang iya kaugalingon nga dakotulad sang isa ka karniro, sang isa ka ubiha. Kag subong man, ang aton nga Dios ginlaragwa niya diri bilang isa ka manugpalab sang sina nga ubiha. Kag nga sa iya diri nga pagsaysay sa aton sa sini nga dinalan sa kasulatan, ginalaragway niya nga ang ini nga ubiha nagapanglakaton ini ang pulong gingamit diri sa aton valley of the shadow of death. Nalupyakan sang landong sang kamatayon. Ano ining valley of shadow of death nga ginambal diri sang Biblia sa aton? Now, may mga tinion nga ang inigali nga valley of the shadow of death nagalarawan ini. So katulad bala sang isa ka lugar nga sa diin may 2 ka bukid. Tapos sa tunga dira masamidra nagaagi ang tubig. Kag kung kaisa nagatiner dira ang tubig kag maghimo dira sang daw bubon-bubon, no? Ang ina dira nga lugar. So masami ang ginahimo sa manugpalab nga dal-on niya ina sa sina nga nalupyakan nga bahin ang iya nga mga karniro. Kag iya ina nga giyahan sila padulong sa sina nga bubon-bubon dira kag dira niya paimnon. Kati disyerto masami ang ilaya nga ginapahalban kag tam-an kalaka ka makakita sang mga amo sini. So kung kaisa tam-an kabudlay ang ila ginaagyan kag nga hindi makasiguro ang manugpalab nga hilway sa katalagman ang iya nga panong. Kay may mga kasapatan man kung isa nga mabangis nga dra sila nagabantay kay nahibaluan nila nga may mga tinion gid nga magapalapit ang mga kasapatan agod sa pag-inom dira kag dra nila ginabantayan kag subong man ila nga i-ambush ang ina nga mga kasapatan. Ti amo ini ang paglaragway diri sang pulong sang Dios. Ti laktan ta pagid abi, no? Sang nagatagi ti nga init ti dra iya medyo maharong dra mabugnaw. So walay sapayan nga mabugnaw apang dapat magaaligmat sila kay nga man basi kon may nagabantay sa ila kag salakayon lang sila hinali sang sina nga mga mabangis nga sapat, mga leon
o kun uso o kun ano man na ang klase sa mga mabangis nga mga sapat dira. Ti ini kung sa aton pa nagapakita nga mabatyagan sa siniya karnero. Katulad sa kay David, may mga tinion sa iya kabuhi, naka-eksperyensya sa sangdako nga kahadlok. Kay wala sa kabalo kung anong ara sa unhan. Ayan sa ginayam siya ni King Saul, nakabatsyag sa sangdako nga kahadlok. Kay nga man, wala sa piyan nga wala siya sing may ginhimo nga malain. Apang ginlagas siya. Kag wala sa kabalo kung sino nga tawo ang nagadampig sa iya kag nagadampig sa kay King Saul. Ano pagid? Wala siya kabalo kung diin siya manago. Kay basi kon may magtudlo sa kay King Saul kung diin siya nagapanago. O kon basi wala siya kabalo nagahulat ng dira sa dira nga lugar si King Saul. Ti amo ini ang iya kaimtangan pero katahom sa ka David katulad sang sini nga karnero, I will fear no evil. Wala siya sa may ginakadlukan nga malaot. May kadlok man, pero pag abot sa kadlok, may ara siya kaisog. May kadlok man, pero may ara siya nga kasiguruhan. May kadlok siya, pero may ara siya paglaom. Kaya nga man, isa lagid kabutang ang ginhambal diri ni David sa aton. For thou art with me, kaupod ko ikaw. Sa pangabuhi, mahayugid nga may upod kita. Di ba? Sa trabaho, bisan gani hampang lang basketball no, dapat may upod kita. Kito ka na, gid ko may upod kita. Kag bisan gani nga mag-relax lang, kag lagaw-lagaw na, gid ko may upod ka. Makaistorya ka mo, himo ka mo dira sang mga plano o kung ano man dira nga mga bagay nga kinahanglan ninyo, no? Nga himuon. So amo ining nami kung may kaupod ka kag si David ang iya kaupod amo ang Dios. Ako gapati ko nga may mga kaupod man si David nga iban, ilabi na gid atong mga soldado niya samtang ginalagas sila ni King Saul. Pero naibaluan ni David nga ang iya pinakadako labing importante kag bilidhon nga kaupod hindi ang tawo kundi ang iya mismo nga Dios nga iya man nga maluluwas. Ang maning katahom sa ato ni pagpangabuhi, pasalamat kita nga may ara kita asawa, may kabataan kita, may kaupod sa trabaho, may suod kita nga abyan, may paryente kita, may ara kita nga kasilingan, may mga kilala kita nga mambal na to niya ini masaligan ta ini kag lapit ini sa aton. But ultimately, our best companion in life is the Lord Jesus. Siya among aton Emmanuel. He is with us. Kag kung ara siya sa aton, wala sa piyan niya may kadlok. Apang hindi kita mapahog sang kadlok. Hindi niya kita maisklabo. Hindi niya kita mapatalaw. Kay nga man, yara ang aton Ginoo nga nagaupod sa aton. Ti ini bala nga prinsipyo tam-an gid ini. Kay importante nga makita naton. Naibaluan naton kag sa aton niya naton ang the reality of fear. Sa aton ni pagpangabuhi, may ara gid niya kadlok. Isa man kabuta nga makita naton no nga ang kadlok hindi man tanan-tanan na kahadlok, malain. May mga kahadlok ka kinahanglanon ginaton yung mahadlok kita. Katulad abing kahadlok sa Diyos. Ang mga ginatog nato nga godly fear. Pero may ara man mga ungodly fears. Mga kahadlok nga hindi dapat tanin naton kahadlokan. May ara man mga natural fear, no? Pero naibaluan naton nga may ara gid mga ungodly fears. Ti kung aton niya nga lang taon kag isasaon ng pulong sa Ginoo, nagambali ang Biblia sa aton, be not afraid, do not fear. So amo ini nga kinahanglan naton ibatitiun kag tatapon ang amo sini nga kinaugali naton nga hindi kita magkadlok sa ginambal nato no. May isa ka dinalan sa Biblia nga gin balik-balik ini 365 times. Kag ano ina, do not fear. 365 times, 365 days a year. So every day gina-remind kita sa ato na Ginoo, do not fear.
Hindi kita magkadlok sa mga di Diyos nun nga kadlok. Kadlokan na to ng Diyos, yes. Pero sa mga di Diyos nun nga mga kadlok nga nagatugas ang katalaw sa aton, mga kadlok nga nagaparalyze sa aton, mga kadlok nga nagadisorient sa aton, hindi naton ina pagkadlokan. Aton ina atubangon, daugon aton pagi sa bugay, kag kaalam sa aton nga Ginoo. So paano ini? Diin na prinsipyo kag paano naton ini makita kung madumduman nyo pa ang katawan sa Israel, ginmanduan sila sa Diyos. Dra sa Numbers 13, kag ano ini nga mando sa Diyos, sang ara sila sa gapanglakaton sa kamingawan, ang Ginoo naghambal sa ila paagi sa kay Moises nga ila nga ispy out ang promised land. Amo ina ang makita naton dira sa pulong sang aton nga Ginoo. Kag ang katawan sa Israel pagi sa pagpangulo ni Moises, nagpadala sila sang mga 12 spies, mga 12 ka mga lampitaw, no? Mo inang pulong ang gingamit diri sa Biblia sa aton, no? Ining mga 12 spies agod sa paglantaw sang duog nga gin saad sang Dios sa ila. Kung ano ini ang makatawan digto, mga makusog ini, kung mga maluya ini, madamo ini sila, o kung jutay lang sila, o kung ano gid mga klase sang duta ining kanaan, kung bala maayo gid man o kung laway, kag anong ila nga syudad, kag anong mga balay nga ila nga ginapuy-an, kag kung bala maayo gid man ini nga duta, tungod nga taman ka produktibo, mabinungahon nga duta, o kung pigado nga duta. Tina kung aton nga lang taon sa pulong sang Ginoo ang ina nga pagsalampitaw nila, no? Pag-spy out nila, pagpanilag nila sa dutang saad, ginmanduan sila sa Diyos. Tiwala gid kita kay balo kung ano ang tinutuyo sini. Apang nakita naton ang resulta sini. Kag suno sa masapuan naton sa pulong sa Ginoo. Sa sulod sa 40 ka adlaw, didto sila. Kag sa pagbalik nila, nagdala sila sa mga nagaglanain nga produkto, bunga sang duta. Kag kung aton man ang taon, tamaan gili ka mabinungahon ang ini nga duta, kay ang ila nga mga dala ginatuwang-tuwangan na lang nila tungod sa katahom sang duta. Kag suno sa Kapitulo 13 sang numero, makita naton nga naghatag dira sang report ang ini nga mga spies, kag ang ginhambal nila amo sini. Verse 27, kag nagsugid sila sa iya, nag-abot kami sa duta nga gin pagkatuan mo sa amon. Amo ina ang report sang 12 spies, no? Sa kay Moses, nagailig siya sing gatas kag dugos, kag ini amo ang bunga niya. Surely it floweth with milk and honey. So kung sa aton pa, tuod gid, no? Nga maayo, mabinungahon, produktibo, kag taman gid ka matambok ang duta. Pag-abot sa versikulo 28, nagliko ang istorya. Kag amo ini ang ila ginambal. Apang. Amo nang delikado, no? Pag-abot na gani sa apang, kay nga aman, nagaliko na. Nagalain ang kursada. Nevertheless, amo inang ginambal dira nila. Apang ang katawan nga nagapuyo sa duta makusog. Kag ang mga kabanuhanan napamakuran, kag dalagko gid. Kag labot pa, nakita namon didto ang mga kaliwatan ni anak. Ano ini? Mga higanti. Okay? Siguro matag-as ini nga mga katawhan, no? So amo ini ang ila diri nga report, kag nga saysay pagid diri sila sa versikulo
33. Aton lamang ini nga i-shortcut, no? Kung may chimpo kamo, basahan nyo lang ang bilogid niya kapitulo. Pag-abot na sa versikulo 33, amo pagid ini ang gidugang nila. Kag digto nakita namon ang mga Nephilim, ang mga anak ni anak nga nagikan sa mga Nephilim, mga higanti, mga dalagko, mga matag-as nga mga katawan ini. Kag kami sa amon kaugalingon itululok subong sang mga tibakla, grasshoppers, kag subong sini kami sa itululok nila. Amo ining ila report. Kag tungod sini ano ang resulta. Actually, report na ini 10 kay wala padriya ang naibaloan natin sa istorya. Si Joshua kag si Caleb lain ang ilaya nga report. Sang nabatian sini, kung sa bagay, no? Ang maning problema ko isa sa majority rules. Kay 10:2, pulo gid ang evil report, ang good report, duwa lang sila. Pagkabati nila sa evil report, ano ang reaksyon sa katawan sa Israel? Versikulo 1 sa kapitulo 14. Niyan ang bugo sa katilingban, nagbayaw sang ila tingog, nagnguy-nguy sila. Kag ang katawan nagibi sadtong gabi. Kag nagkumod bato kay Moises kag kay Aaron ang tanan nga katawan sang Israel. Nga nagnguy-nguy sila. Nga nagibi sila sa sina nga gabi. Grabe nga inibi ang ilan di, no? Tungod dinadlukan sila. Amo ina ang halit sang kahadlok sa tawo. Ang masubo lang diri kay matuod ang nakita gid nila. Dalagko nga mga katawan, giants na pamakuran, great walls, kag ang masubo lang diri kay ginlantaw nila ang ilang kaugalingon nga daw tibakla, grasshoppers. 3 Gs: giants, great walls, grasshoppers. Kag ang pinakamasubo pagid diri nga mahimo sang isa ka tigipusoon nga may ara dako ang kadlok katulad sa mga nag-espiya sa napulo ka mga nag-espiya digto kay amo sini gindugangan pagid nila. Kag subong sini kami sa itululok nila. Paano naibaluan sa mga napulo ka mga espiya nga amo ining panulok sang mga katawan sang Jericho sa ila lang ni ginimo. Ang maning problema kung may kahadlok ang tawo kay may muhimo pagid sa istorya para lang nga ma-justify, mapalig-on pagid ang ila nga kahadlok kag mahatagan nila sing rason ang ila nga kahadlok. Amo ini ang ginobra sang isa ka ginatog naton may nadlukon nga tigipuson. Sa piyak nga bahin sa ginambalaton, ano ang aton niya nga response? What is our response to fear? Nagligad, reality of fear, now our response to fear. Makita tani sa duwa ka pais nga amo si Joshua kag subong man si Caleb. Sa versikulo 6 sang kapitulo 14 sang Numeros, kag si Josue nga anak ni Nun kag si Caleb nga anak ni Jephunneh nga upod sang mga naglampitaw sang duta, nagkusnit sang ila panapton nga agin gisi nilang ilang nga bayo. Sa unang panahon, ginagisi nilang ilang nga bayo sa tion nga grabe ang ila kasubo. Nasuban ini nga duwa ka mga tawo diri. Tungod kay indi amo ang ila nga reaksyon sang katawhan sa sina nga kahimtangan, sa sina nga sitwasyon nila. Amo niya nagambal diri siya, no? Kag padayon, kag nagpamulong sila sa bugo sa katilingban sa katawan sa Israel. Ang duta nga amon ginalatas sa paglampitaw sa iya, tama gid kayo nga duta. Kung ang Ginoo namuot sa aton, pasudlon niya kita sa sining duta kag iyatag ini sa aton. Duta nga nagailig ang gatas kag dugos. Anong una diri nga butang nga makita naton? When fear strikes upon us, first we need to confirm God's promise.
Ano mga promesa sa Diyos? Nga ara ikaw dra sa sina nga sitwasyon. Nga nag-abot ang ina sitwasyon sa imo, kag may kahadlok ikaw, kag ano ang dapat nimo himuon. May mga tinion sa aton kabuhi. Nga tagan kita sa Ginoo sang dako nga responsibilidad. Hindi naton kaya. May kahadlok kita probalaan ta nga ginhatag ina sang Dios sa aton. We need to confirm His promise. Do not be afraid. Amo ning ginambal diri sang ni Joshua sa ila. Lamang dili kamo magrebelde sa Ginoo, kag dili kamo magkahadlok sa katawan sang duta. Amo ning ginambal diri. Gin-confirm niya. Hindi kamo magkahadlok. Ginatag na ni sa Diyos sa aton. Kag anong pagid ang makita naton diri. Next, we need to what? Continue with God's Word. Basahon naton, pamlandungan naton, tun-an naton diya po ng pulong sa Ginoo. Kay dra kita nagkuha sing kusog, kabakod, kaligunan, kag paglaom sa pagpangabuhi. And then lastly here, we need to complete God's assignment. Gintugyan na sa Diyos sa aton, himuon natin nina. Kag ano tabo diri, ining pulo ka mga spies, ang ilang ngalan na dula lang sa Biblia. Pero ining duwa, nagpabilin ini. Kay nga aman, pareho sila nga nag-abot ang kahadlok sa ila. Apang na dinaugon ang duwa sa pagpangalagad naton sa aton Ginoo. Kabay pa nga ang Ginoo magapagkamaayo sa aton, ila binigid sa pagpadayon naton sa pagpangalagad sa iya. Nga may madinaugon kita batok sa kahadlok. Iniinyab yan, alagad sa kinan Pastor Neil Vilches, ang Ginoo magapagkamaayo sa inyo.